Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Action Reports, Afternoon Edition. Today is Wednesday, Merkules kita maka-aksyon nga presentation sa inyo palatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Today is July 13, Hulyo 13 kita, tuig 2022. Subong adlaw mga ka-aksyon, isa ka pinasahi nga kaywatan. Ang aton ginaselebrar hindi lamang diri sa pungsod Pilipinas, kundi bilog nga kalibutan. Kung kahapon, it's kung sang Lunes, 7-11, subong adlaw, it's the National French Fry Day. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Sa kada July 13, mga ka-aksyon, ginakabig iri nga isa ka oportunidad. Agod aton nga matilawan, nag-aton ni celebrar ining golden brown potato slices. Rason ko nga mga ka-aksyon, aton ginahiwat ining ginatawag naton nga National French Fry Day. Pero dapat man naton ibaloon mga ka-aksyon, ano ba lang ginalinaan sa ginatawag naton nga French fry? Ini mga ka-aksyon nagsugod gid sa Belgium before pa man nga nagsugod sa French o kung sa France. Ang term nga French fries mga ka-aksyon ini nagatumod sa isa ka sahi sang strip sa mga patatas nga aton ginaprito o kung gina-deep fry. Pero ang precise origin ini wala gid na ibaluan. Ining item mga ka-aksyon ilabi na sa kusina nagsugod sang 1700s. E madamo na ang mga pungsod ang nagamit sang patatas bilang pamaagi kung sa mga ka-aksyon sang pagkaon nga kadamaan sa aton nalingaw kag nauyunan gid ang pagkaon sang French fries. Ini mga ka-aksyon nagsugod gid sa Europa sang 1600s. Kaangay sa ibang mga iconic food, ang French fry may interesting folk story man o kon kasaysayan sa kung paano ini nagsugod. Ginakabing mga ka-aksyon ang French fry supposedly iniginumpisahan gid sa mga Belgians. Belgian sa Belgium mga ka-aksyon. Kay base sa manuscript ni Joseph Gerard, ang mga residente kuno sang Meuse Valley malapit ini sa Dinant, Belgium. Nagakaon ini sila sang madamo balang mga isda. Grabe na nga sila nag-aistar sa kilid sang sapa o kon sang mga suba. Sa tion sang winter mga ka-aksyon ko sa riin freeze o kon abi hindi mo gito mapusla ng ila diri nga mga suba kag mga sapa. May kabudlayan sila sa pagpanomamunit mga ka-aksyon. Ang idea nila diri, imbis nga kay hindi sila ka strip bala kun mga fillet na bala aksyon nga ginagamit nila para kakaon sila sa tion sang tig-ululan. Inobra nila mga ka-aksyon ginkihad-kihad nila ang mga patatas.
Naman ang ginhalinan mga kaakson sang teorya kung paano nagsugod din ang ginatawag naton nga French fries. Actually, damo pag gini kung paano naging popular ang ginatawag naton nga pagprito sang patatas mga kaakson. Muna sa mga sa dalanon gani digto sa Belgium sang mid-1700s yan ang ginatawag naton nga street o kon frites. Hindi siya fries gid. Fries mga kaakson. Bangod nga ti gin pang strips mo sa kag gin prito mo gin kombinar guaya fries. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Wala labot sila mga kaakson kung aton mabalikan ang aton kasaysayan. Importante man ini kaya ang aton kinala nga pinakalawig nga reyna sang United Kingdom. Amo nang isa sa pinakapoderoso mga kaakson nga monarchy o kon isabi kag pamilya nga dumala sang isa ka nasyon o kon pungsod. Sa United Kingdom suwong adlaw sa tong 1837, July 13, 1837, ang pinakauna gid nga monarch nga naka-istar sa subong nga bantog nga Buckingham Palace. Amo na makaakson si Queen Victoria. O kung ang full name niya Alexandrina Victoria, ang Queen sang United Kingdom. Sang June 20 ni sa sugod pangalagad 1837. Top ini nagtaliwan sang 1901. Si Queen Victoria makaaksyon na nagsugod sa pagpangalagad bilang reyna sa United Kingdom sa edad nga 18 kag ginakabig nga national icon sang mga Briton. Siya nagpangalagad sa sulod sang 73 ka tuig kag 7 ka bulan. Amo ning sadto pinakalawig nga pagpanalagad sa isa ka monarch. Antes makaaksyon ini nga ginlapawan mismo sang iyaman nga apo nga si Queen Elizabeth II sang 2015. Sang tiyempo niya panawag ni Victorian era. Subot silingon naga-exist gapo ng monarch. May monarch magaling Japan, ngara man ang Brunei. So sa Japon damo sa mga reyna kag hari nga nagapangalaga diri sa aton kalibutan. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz kag welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Action Radio. Nano bala mga bolo-balita nga dapat iyo mantayan diri sa aton nga pagpangalagad diri man sa aton baratuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 1. Lalaki nga nagtambong sa isa ka dibu sa barangay Riverside sa Banuasang Isabela. Gintiro patay. Suno sa kapulisan sang temprano ining biktima makaaksyon ang nagbulig pa ya preparar sa pahikaywatan. Nagingyo nga magbayle ang biktima. Antes inigintiro sang wala pa matumod nga sospetsado. Subong ang kapulisan, nagalingin ang ulo. Kay suno diri sa ila, ang mga nagtambong sa dibo, wala kakilala sang sospetsado. Sabat naman sang pulis, imposible. Sa ito naman nga headline number 2. Kolektor sang sigarilyo ginhold up sa Banwa sang Ilog. Isa ka lalaki makaaksyon nga wala sang face mask apang armado ining nagpalapit una sa duha ka mga biktima kag nagdeklarar sang hold up. Samtang ang iba nga mga sospetsado, 3 ni silak bilog, nagkuha sang koleksyon nga nagabalor 120,000 pesos masobra. Ginkuha man ang armas nga nahamtang sa front seat sang van. Delivery van ginaligar sang kapulisan nga makaduha na ka beses nga ginhold up digto man sa sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Sa ato naman nga headline number 3. Sa sur sang probinsya may hold up, diri sa Bacolod may hold up man. Kaso nga pag-hold up sa isa ka online seller sa Purok Dayon, Barangay Singkang Airport.
Sunod sang Bacolod, mga kaaksyon, ginakabig na sang kapulisan nga solva. Sana all, solbar ang kaso. Kaso ginpasaka na batok sa suspetsado, nakaroon preso sa custodial facility sang station number 8. Sa ito naman nga headline number 4. Arigid uso gini. Ibisan din ka magkadtok isa ka batik ka gini reporto nga pagpangawat sang krudo sa wing van blang nga nagapark. Damo gini sa lawayon kung kaisa gini nagaparking ang mga salakyan. Likat-likatan kawatan ni Nina Crudo didiriho sa Purok Santa Antonia, Barangay Panocoy sa syudad sang Bacolod. Mailang kay nagarubing ang mga tanod sang Barangay Panocoy dira. Naaktuhan sa mga tanod nga nagapangawat. Naabtan sa mga tanod mga kaaksyon sa Barangay Panocoy ang tricycle sa Purok Kitsunan, Barangay Kabog nga may karga. Hindi 1 litro, hindi 5, hindi 10. 40 litros gid sang krudo halin sa wing van nga ilagin kawatan. Tunto man kay biniyaan nilang tricycle nagdinalagan sila ilaya. Sa ito naman nga headline number 5. 48% pa lamang sa mga pampubliko nga balutuan sa idalom sa Negros Occidental Schools Division. Amo pa lang ni makaaksyon ang preparado para sa pagbalik sang klase sa Agosto 22. 1 month more to go. Mabalik na ang klase sa sulod sa mga eskwelahan pero 50% pagid lamang ang preparado. Dahil baloan mga kaaksyon, ginatugutan sa gihapon mga estudyante man nga magpakigbahin sa face-to-face classes. Tandaan, allowed gihapon according sa Schools Division Superintendent nga mag-attend face-to-face classes bisan pa nga wala makapabakuna kontra COVID-19. Botsilingon regardless kung vaccinated ikaw kung hindi, pwede kagad gihapon imo bata, pwede ka join no sa face-to-face classes. Pero ayo man ay, para hindi mo man mahalita ng iban, palihog lang, kung pwede palang pabakunahan, pabakuna na. Balik naman gikan sa City Hall. Program of Works para sa renovation projects ang 3 ka mga merkado nga ginparigayon sa naligan nga administrasyon. Luyag iba doon ni Councilor Celia Flor. Subong hapon may ginirespondihan nga balita ang patrol. Dito man sa sulad sang Victoria sining shooting incident nga nagluntad sining hapon. As far as I'm concerned, Police Lieutenant Genus David, ang Deputy Chief of Police ng Victoria's PNP is currently conducting investigation na dito mismo makakson sa crime scene kasunod sining shooting incident nga nagluntad subong hapon. Detalye sila bantayan diri sa Action Reports Afternoon Edition. Sa ito naman yung mga balita, National Anti-Sa Reports ang patrol. Said nagklaro nga ang mga kolehiyo kag universidad. Pwede sila ka desisyon kung anong ilang mode sa pagbukas ang klase. Pero kalabanan mga ka-action for sure ila preparasyon na face-to-face classes na gidman kay diyo natamaan gisla ng ligad la. Perting hangkat sila diri labi na sa nagbalik sa face-to-face classes. Ched, ginkakas naman ang moratorium sa nursing program. Hagna nga nagapasaka sa sweldo sa public school teacher kag ng teaching personnel. Gin-file mga kaaksyon ni Senador Ligarda. Kagagna man nga nagdumili sa pagbaligya sa makulubong ilibnon sa 21 anyos panubo. Kag mentally unfit gin-file sa Kongreso. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalagad. Diri Action Reports Afternoon Edition. Merkules kita nga presentation Hulyo 13, tuig 2022. Subang hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamadalag ko mga bago nga mabalita nga natipon sa atong mga Action Unit Reporters. Aton Action Patrol Reporters fielded na sila tag sa mga areas of assignment. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kanginan, tub-tub kita, alas 6 ang takna suwong nga gabi. Ako naman si Action John Diaz. Sa liwat, welcome na welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition.
Kamusta naman ang aton mga kaaksyon? Ato mga tagpalamati gikan sa 61 ka mga kabarangayan diri sa Dakbanuas ng Bacolod. Nagbundak na naman ang madamol nga ulan. Kamusta ka mo dira iya sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya? Nagabunok man ang ulan dira sa inyo? Diri sa Bacolod perteng pagbubo sang ulan. Tob-tob sining nga mga tanion mga kaaksyon. May mga mensahe ka mong ipadala, pwede nyo gini-text sa naman yung text hotline 0963757087 o kung pwede man ninyo mga kaaksyon isendra sa itong live streaming, type lang sa itong Facebook Live. Search nyo dira www.facebook.com/Aksyon Radio Bacolod. Ato ni natagan sa pagtamod, igtalopangod sa dili gid lamang madugay. Alright, hindi na kita maguyang pas ang tempo dugay-dugay. Ngayon kaubo nato magkaaksyon ng kapitan sa Barangay 18 may angot sa concern dira ining temporary shelter din ang ginamtang pamangkot diri tub-tubsan. For the meantime, i-check nato magkaaksyon ng aton nga patrol 2 Crosswind Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Apo gidaki aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, may ngapon. Good afternoon, John. Sa naton na mga kaaksyon, gikan kami sa siyudad sa Bacolod, of course, approaching kami sa siyudad sa Victoria. Para magresponde sa isa ka shooting incident na nagluntad. Pero halin sa Bacolod, action dyan, nagapalumbaan. Kami sang ulan. Kay grabe, marang buo-buo sang ulan din sa may norte nga bahin sa probinsya. Pero nauna-una kaway gawa. Kaya pasulod kami sa may Victoria, katulog palit. Pa lang. Pero tinanggalom, no? Kitaon di gabi nang ginanggalom aksyon Eden. Grabe, action dyan pero kabalo ka naman magpadlagan. Di pa pang Nixon yan. Nakauna kami sa ulan Kulang na lang na pakpak mong. Kung sa bayan namon, sa bayan action dyan, sa pagsulod palang talisay silay. Amat-amat na zero visibility kay Perte kadamol sa ulan ang iban gani nagapasiga na sa ila sila nga mga headlight para magkilitan na kay kung hindi karon magginungguan ay dasala tani kun nang hindi pa lang sa tunga ni reflectorize kag kabalo naman kita nga ang mga street light ni kalabanan mga solar abi ko kalabanan ponder. Oo, kalabanan gina ponder shout out na. Shout out na ka DPWH soli og ko dia. Ponder ko di base. Sana base mapiyara naman ni Nita. Kasi pag naman yung administrasyon, may mga budget pa man siguro ng mga nabilin. Wala ka text mo si Mayor Abiao? Ate, ikot ako ko lang sa. Sana Ari ka di sa talisay pagsulod siya sa north side nila. Pero ikaw wala do ara lagi na imo na. Nagabot na. Ako ba? Grabe ba? Ginapangunahan mo? Kasi paano mo niyo? Nabot na tagan mo di. Ikaw na lang. Kilala mo na sa imo man. Si Papang na bala. Sana Pero anyways, ang initial information to sa may shooting incident rin siya sa tubang sang gas station sa sakop sa Barangay 5, syudad sa Victoria. Dala lang sa proper. Dala lang sa proper action dyan. Kaya initially, ang mga suspectado, i-confirm sa pansaron, motor riding tandem suspect. Nag-exit man na panorte nga direksyon. Sa iba roon talang kaya wala pa kita kalambot sa lugar. Pero duga nga detalye bantayan sa pagbalik report natin karon. Pero anyway, sa Bacolod amat-amat na nga nag-bugat ang dagan sa traffic court, especially the usual cases. Sige, medyo choppy ng signal ni Action Eden kay I know for sure do mobile sila. Action Eden, standby na lang dira kay base magabot ka mo sa area, balikan ta na lang kita karon Action Eden. Yes, matimbre kita sa action dyan. Lapit naman kita sa area, matimbre na kita karon to na makakuha na sa dugang pagid nga detalye. Observation report sa halin sa Patrol Action Eden Aboso, una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Eden Aboso. Medyo pala pasensya sa mga ka-aksyon kay naga-mobile. Nagahagonos ang agi sang patrol. Lapit na lang gid sila dito sa Victorias.
Ilang padulungan kay gibaloon na detalye sa nagluntad man nga shooting incident subong nga hapon dira sa may barangay 5 Atubang sa isa ka gasolinahan mga kaaksyon sa sudad sang Victorias. Initial report ginabaton sang patrol kag sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod, riding in tandem ang mga suspetsado sa sining nagluntad nga pagpangluthang mga kaaksyon. Nadumduman naton barangay 5 dulapit sa barangay Holmis o sa may munisipyo sang Victorias. Enaligan mga kaaksyon magrespondihan mga kami dalang patrol. Itong isa bala ka leader sa Muslim community nga ginlutang nga pasaka siya nga slakyan. Ibalo naton karon detalye sa niluluntad na naman nga shooting incident subang hapon diri sa probinsya. For the meantime mga kaaksyon, i-check naton si Barangay Kapitan Madeline Diaz sang Barangay 18. Kaya report nga aton nga nabaton, kabalo ka mo mga kaaksyon for so long, I guess for around 2 years, no, almost na, naga-cater ining Barangay 18 sang mga residente or mga watcher sang ospital. Kaya ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital tabok sini amaning Barangay 18. Pero actually ang hospital itself is not part of Barangay 18. Geographically o kung base sa lokasyon, ini makakson sakop sa Barangay 9. Pero kay ang iban nga mga watcher dira sa tabok naga-star. And kung mag-ulan, wala sila tiniran. Karon, initiatibo sang barangay ni Kapitan Madeline Diaz nga gintatap ni makaaksyon ining mga residente, mga watcher dira. Nagpatukod siya, actually una-una gid to do ga temporary lang, temporary shelter lang nga ayo-bayo makaaksyon nga didto nga ginplastaran. And eventually, may ara sang nagtanyag abe nga maayo man nga tagipusoon nga didto ginplastaran na gid sang isa gid makaaksyon kado ilistara na gid may scene. May ara sang may atop na gid, may mga folding bed, may mga ulunan, may mga foam nga digto nila makaaksyon ginpatiner. Ining mga watcher dira sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Naligad nga pagstoryahan namon ang hambalya, ang problema nila is how to sustain that one. Eti personal nila ni Kapitan Diaz ginagamit nga mga kwarta makaaksyon ilabi na kon pag-maintain sang lugar sang inang ilang ginatinira na mga kaaksyon. Tiambal diri inisal naton nga story kay Kapitan base pa lang gusto nilang or anong sitwasyon diri balon naton anay no kung ano gid ang matudtuod nga kaimtangan dira makaaksyon. Be-check naton liwat be ang linya ara na action N. Gina-check naton ang linya ni Kapitan Madeline Diaz. Actually schedule na kita. Sige, masaylo lang action N. Kay te ano di matabo sa nagatiner kay pagkabalo ko do mga around 40 to 50 ka mga watcher nga nagatiner dira. Mayo ni kay may temporary shelter nga kung anong kakatabo. Hindi ka to pwede kasulod abi subong sa ospital. Hindi kasulod ang watcher. May ara sila dira sulod, ginapabutangalan nila kanope, dan nila ginapapungko, ginapatiner. Pero hindi man makater sa tanan mga kaaksyon. Subong ang barangay naghimo pa maagi para makater ini. Joining us subong hapon sa atong pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition is Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Kap, mayong hapon si Aksyon Jan. Mayong hapon, Aksyon Jan. Good afternoon, Kap. Kamusta dira? I've heard ang inyong temporary shelter is still catering. Pamangkot, Kap, may mga development update? Astasan o na lang ni? Actually, ang tapos ang aton contract na is February. Nag-ayo kita nga tapuson na ang barangay, ang election, local. Okay. So, naghatag man sa ako ng tag-iyasang consideration inang sustento. Kalon kay nag-ano na gid ang tag-iya nga pinanglanon niya. Okay. Kaya sa contract na butang dapat after sang tapos ang kontrata i-pull out gid inang nabutang nga isa ka building sa akong sponsor. Nagtinguha ko nga actually after sa election before sa opening may nakadto dira nga a certain Mr. Wally Fernandez na sugulanon sang party sila. Ilabi nila kay Mayor Albi. Okay. Natabo, nagulat ko as in ginasako na ang tagiya. Wala man gyapon magyan kay daw
ang pagkabalo ko, hindi mag-cater si Mayor Albi, kaya tungkol kung isipon natin, yan ay yarisgo sa province. Okay. Kay Dr. Gilon. So, ang desisyon is hasta lang sa 20. So, 20 July? July 20 Kap? Or July 20. so July 20 ma-end na ang inyong temporary shelter. Wala na ko subong nakabaton. Okay. Sa masulod, ginapatapos na lang. Oo. So, Ah. ang bakabalo ko ang Peace District, yan ni Congressman Yulo, nagwa sila isa ka apartment na sang una, iya sang hinubaan, gihulngan. Okay. Nagwa na sila Kaya the rest, wala. Gubuon ko na ginada, kaya ginapaguba na sang tag-iya. So buot siningon Kap, ang ginplastar yung dalang nga structure nga do balay, gubon gid siya. Oo, ang bali duwa na siya ka building. Ang isa ka building, may yan ang sa tag-iya sa duta. Oo. Then, ang isa ka building, yan ang sa atong sponsor. Oo. Sige, intrigay yun ang isa akon after sa hambal sa akon, matapos ang contract, bahala ka na. Di mo na iya. Ay, siyempre, kabalo man siya, nga wala yaman ko ginbayaran. Sinadira, pag wala na yan na butang ang natawag nga barangay. Kaya hambal niya, ever since na paninguha ka with your own capacity lang din. Hambal niya, bahala ka kung anuan mo. So, ako ka plano man ko, if ever kung ano man ginada madamtan, ang structure ng balhinan ko, hindi na ako ka-cater sa Tagagwa. Kaya nga, hindi na ako ka-sustain sa kuryente. 2020 pa ako nag-start. Basta subong tani, ako sa plano, nga akong kaluyan nga magdaog ang akong nga administrasyon, kagang sa si Jonathan ko, sige yun namon. Kami ang maakilas ang isa kabalay kag ang duta 150 a year, kag kami ang masustain sa suga kag tubig. Isan inspire tagagwa na. Actually ang ang nakulod is 5%, wala na ni 5%, 1%, sakit ikapulit mo na sila. Okay. Kap, balikan ko lang to. So buot siningon, since masiran ginapatapos yun na lang, pila na lang dabilin subong Kap ang gatiner. Actually puno gid subong ay nagaayo man kasi pila man lang kaadlaw basta insigida pagka 20 halina sila tanan. So buot siningon, asa subong bisa man og sirana, puno gyapon ang shelter? Puno gyapon. Pila na sila kabilog Kap? Bali ng 42 sila subong. 44? 42 ka watcher. Amo ni sila hindi man na taga Bacolod pero dala naton gin cater sa temporary shelter, and then by July 20 wala na sila istaran. Wala na So sila. kung wala ni sila istaran ng 42 ni, di ni sila matener da naman sa gwa sa ospital naman. Siguro posible kaya mo na hambal ko sa tag-isan duta. Maghambal lang ka nga i-pull out ang structure, pero ako feeling ko bala nga maguba ko sa isa dira ka kasi parlance, kadugo akong kurason, pagtanong mo galing, wala na ko mahimo, kaya ang balayran sa suga kang tubig, kadako na mo. Mga pila na usually Kap, bulanan yung sa suga da kapaw? Ang sa suga, sobra 5,000 ang bulan. Okay. Ang sa tubig, mga 3,000 ang bulan. And then, imo na personal? Ako personal, tapos na sang February. Wala pa February, ang ato lang sponsor, ang mga lang nagabayad. So, subong kay... Si Mayor Ding, may naghahatag na duwa ka GO, na mo lang ang matipan, ang mag-register sa ila, kung ang nagadayon, dira. Ano ni man, kahit ikaw na mo sila nga case Kap, kabalo ko, hindi ka man kabatas, nga pabayaan, ining 42 plus ni. Galing kay... Subong, gaulat na kita nga malabi ni hopefully no matalupangda ni Mayor Albi ini nga sitwasyon dira. Pero in case Kap may ara pagid possible way nga may ara kada bibutangan nila temporary dira kay tikwao na ginang duta among wala na gid ibanda nga lugar sa Waay na. Kundi ko sila ibutang sa barangay sa may unhan na gida balay. Hindi na ko nakakita kay ginulam ko lang na ang lugar. Kag ang barangay hall ko ginbutang man gani kay ginkiranglan man ang duta. Daw gin-ipet man ko bala. Okay. So bulayan ako. Okay. So sad news ni kay for around 2 years ka mo nagka-cater. Subong mauntat na siya because wala subong sang support nga ginatag.
Wala na Taglay lugar. na lugar, kinanglano na sa tag-iya. Wala lugar, wala support. Ang matabo Oo, sila why dire. support. Risgo naman dito sa matinira man sila sa gwa dito sang Ang kaluoy lang aksyon dyan, ang uto lang, yung nagaulan. Imagine na. ti kung gaulan, tindog sila gwa naman sang Pero ang pagkabalo ko, ang plano ni Mayor Albi, daw siya daw sa kay Drilon, pada sa sulod pa butangan. hopefully Kaya nga ako nalagtaw ko, ang extension sang Lasal, magaling na sa likod sang chapel, dako gina, pero wala ko kabalo ko lano na dayang usage. Lain niya sa kay Congressman Yulo Subong, nga kaniwa siya makakita sa sang apartment. Pero, taga-district lang yun. Lagyan ang sang ulang gihulngan gani, gaawas sila akong nagakita. Oo. Sige. Anyway, take up. Ako thank you gid sa paghatag ka pag-cater dira sa ila sa mga residente sang probinsya. Pero ang duwa ni katuig hindi kini na makalipatan nga ginatatak dira sila sa barangay 18. Oo. Sige, Kap, thank you so much. Good morning hapon. Thank you, thank you, action yan. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin o Action Reports, Afternoon Edition. Dapat yan si Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18 mga kaaksyon. Iyadiriging kumpirmar nga for almost 2 years dira nga ga-cater sila sa mga watcher nga hindi pwede kasulod sa ospital. By July 20, sirad ana no ikakson gubon na gid inang temporary shelter kay una best kwaon sang tag-iyasan duta. Ikaduha mga kaakson, wala na gid man sang suporta nga ginatag because as far as concerned for sang naliligad, meron tayo sa ka-private donor nga nagahatag sang bulig mga kaakson sa ila. And then may ara pagida mga kaakson from the local government unit from the former administration, Mayor Leonardia nga nagasuporta dira financially sa mga kinanglanon mga kaakson. And then ang mga folding bed dira kompleto na datani. Galakit Subong, hambal man ni Kapitan Kayna may naglabi man dira no, may mga personnel gikan sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez nga nagpalapit dira ko sa barangay 18 ganin kay wala pa na concretize sa subong ang ilang plano, wala pagid sila nakabalik kay ang ila digro tuyo ni base man negosyar balas la base negotiate nila kung ako balang tabon duha ka butang. It's time for the regional hospital to change the system because duha na katuig no, duwa na katuig nga wala gyapon ginalalaw. And sino diri ang malitan? Sino diri ang magkaproblema? Sino diri mapretensya? Ang publiko man gyapon. Gadugang ang ginakulkol nga problema sang mga residente dira sa mga watchers. Kahit may pasyente ka sa sulod, i-contact mo to. Hindi mo makita ang sitwasyon sa sulod. Amo nang kabudlayan sa mga watchers diri. Ang ayo lang guro kag base pa lang pwede ma-negotiate nga it's time probably to change the system or the policy of the hospital depending no on the scientific basis man. Kasi of course di ba na pwede nila risgo ang ikaing lawas sang mga pasyente, ikaing lawas sa mga residente, ikaing lawas of course sa mga medical frontliners. But maybe I guess it's really time. Timpo na gid base matun-an niluwat kag makita nila ng possibility how could they cater these watchers and make sure nga mga pasyente may upo sa sulod sang mga mga ward mga kaakson. Dugay na maglabay ka rin sa dalom sa istasyon sa aksyon radyo, matsagal mo kung din katabo nga galinya dring gatulog kung gabi kay dra sila kabantay sa gwa sa emergency room, hindi ba sa kapalapit sa kundiin to. Pati digto sa gwa sang entrance sang regional hospital, iban di magaling dras tubangan kay ang ila kabalakan nga base ang ila pasyente wala pangitaon sila tawgon sila kag hindi mabatian nila ti mabulubudlayan man sila. Another thing probably is base pwede pa man may mga pamaagi diri moon or tikang ang local government unit to negotiate with regional hospital. Nato sila ba naman initiate mga ka-aksyon sa programa kung plano, how could we cater this one? Labi na kabalogid man kita that Mayor Albi Benitez is close with the province, hindi gini pagpabayaan ang probinsya sang Negros Occidental mga ka-aksyon because majority sa mga pasyente nga nag-abot diri sa ospital, alam man ni kalabanan sila tanan sa probinsya. Ang baga ni Kapitan Kayna nagatined usually 1% or 5% ang nagatire sa shelter. I mean, may pasyente from Bacolod. Damo pasyente from Bacolod. But most, may araman pasyente from the province. So siguro, dako ganang tsansa nga pag-abot diri taga-probinsya, di sa budlayan na magpuli, din man sila matulog da. Makukululuoy isang sitwasyon, karton ang ginatulugan.
kaysa mga plastik, lapat kung makita nila. Dahil sila matulog. Kung mag-ulan, di ang problema, hindi ka gid mo katulog. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Sa aton pagbalik-balikan nato ng patol mga ka-aksyon, pero antes pa man ang tanan, tandaan nga ang regular nga pag-supplement sa Live Extension Vitamin D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan, kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang mga scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiyan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani Komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio. Pabalik diri sa ating pagbangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Mayang hapon lang kay Ma'am Merly Gonzaga. Maulanon ko nga tiyempo subong hapon. Good afternoon dra kay Ma'am Diding Haloamiento. Ma'am Ana Senyoro, good afternoon. Early Clurlin, good afternoon man. Sa Lagrangha sa Pilar Compound. Sa brother ni Ma'am Ana Senyoro, good afternoon sa inyo. Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon. Toto Tatan, Grupi Action John, Puerte Kabaskog sang ulan. Diri sa may barangay Felisa kuno ho. Gani diri ba Metro Bacolod, diri downtown area perteng bunda ka ulan. Zero visibility subong nga hapon. Marites Española, good afternoon. Christine Miñez Villalobos, mayang hapon ma'am. Watching live na kuno sa Gallardo Street, Lasal Avenue, Barangay Villamonte. Mayang hapon sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Mayang hapon dara sa inyo ma'am Christine Miñez Villalobos. Epic Mandy Uya, good afternoon. Sige mga ka-action, this time, ibalo natin abi kung kamusta na Action Hen, okay na? Si Action Iden and Action Hen.
Check naton ang sitwasyon digto sa may sudad sang Victorias na Silaguro, no? Sini nga mga tanion, akson check tabi. I-check na ni sa Action Eden Aboso, digto sila sa may sudad sang Victorias, angot sa ning isa ka shooting incident. Action Eden, may hapon. Action dyan, actually, ari na kami sa Victoria City Police Station. Nagawlat-ulat, pagit kami sang detalye nga ipalayag man ni Lieutenant Genus David, ang among Deputy COP nga ari di karon kay as of the moment wala pa si Sir Fardo, pero tidugay-dugay basi makahatag naman siya sang detalye. Pero kaina pulo pa mangkot kita dito gamay sa may PSM PSM gasoline station is Barangay 5. Okay. Manupagwa na ni Victoria's action dyan ang natabuan. Okay. Ang hambal to sang gasoline boy ining victim nagasakay man ini siya sa motorsiklo kag base kuno posible nga kilala yaman to mga suspetsado kay do nagahulat-hulat dito siya antes natabo ang ining shooting incident. Unfortunately, may ara tani sang CCTV ang gasolinahan o galing kay ti guba kuno kag wala nila napakayo. But sino na Action Eden, nagasakay sa motor ang victim and then ang mga suspect motor riding man suspects, no? Yes, correct action dyan. Pero ining victim nga as of now, wala pa sang identity. Nagapundong man siya sa may corner nga bangga at upang sang sining gasolinahan. Okay. So may mga recoveries naman di kani ang police, may keypad cellphone, may pila ka mga kwarta kag personal nga kagamitan kag may na-recover man sila sa crime scene sang isa ka wala ka makalupok nga bala kag isa nga nakalupok nga bala dito sa crime scene pero arid pa disubong sa police station. Action na Eden para ma-imagine bala siyang tagpalamati ta. Kung pagwa ko Victorias, ang gasolinahan nisa sa left or sa right? Kung going north, ari niya siya sa left ang gasolinahan. So right side naga-standby ang ining victim action dyan. Kumbaga ara sa tabok. Ara sa tabok action na Eden. Sa tabok. Okay. Correct. Ara sa tabok. Kag duha lang ini ka lupok ang ilang nga nabatian pero ti sa ila ni pagkita before nakaresponde ang kapulisan ulo gini ang igo sang lalaki nga biktima nga amo gitong gintunaan sang iyang kamatayon. Patay gid Action Eden, patay gid. Patay gid. Yes, patay gid action dyan. Pero ginahibalo pa karon as to the background sang victim kay hindi to taga diri, hindi taga syudad sang Victoria sa initial information. Pangayaw ri siya. Pangayaw lang. Oo, ginahibalo pa kung diin kini siyang syudad o kung banwa nga katupat lang man diri sa may syudad sa Victoria kung ano bala niya trabaho, anong posibleng nga motibo ay ginahulat-hulat man kay napabalo naman ang pamilya para makadugang pagid hatag impormasyon man sa aton sininga kapulisan by dugay-dugay corruption dyan But sila nga Action Eden kung namo sinang sitwasyon there's a probability or possibility nga kilala na galing yung victim, may identity ng police. Yes, action dyan. So, may ara na actually identitying police pero hindi pa sila magpalayag as of the moment. Kaya padayon pa man ang ila investigation, especially ang pursuit operation man kag pag-contact sa mga katupad nga police stations, katupad nga kapulisan nga sa syudad kag Banwa man. Kay ti going north ang exit direction sang mga suspetsado. So, nakita man to na-identify man to sang mga gasoline boy kagina ang description sang motor, description sang mga bayo to sang duha ka suspetsado pero usually amo na action dyan isa lang man na yung tagluthang mo kaya isa mo man na siya nagadrive sang motorsiklo para man pagpalagyo. Pero initial report, initial Action Eden din sila nagpalagay pa north or pabalik? Pa-north man. Sila exit. Oo. So for sure kagina sa nagruntal ining pagpanglutang way pwede gaulan na kay sa Victorias, no? Yes, wala pa connection diyan mga 4 PM get to be exact. Dira na amo na oras na tabo ang ining shooting incident. Kasi wala pa ulan-ulan kagina kagti na kadamo pagani dahil kadasig lang man na responde sang aton sini kapulisan kay lapit-lapit lang man sa police station action dyan. Oo.
And so subong ang ining victim Action Eden gindala na sa punerarya. Yes, gindala na sa punerarya kag di wala naman gani ginhulat ang taga Soko kay base sa initial report ginhingagaw pa ni siya dala sa hospital para tani sa pagbulong galing kay di gindeklarar nga patay na sang attending physician man. Kung di ko magseleksyon, amo sa takladon dadampe. Hindi man sa takladon nga dala na siya na patag lang patag lang. Exit, patag lang. Exit na sa sa pa-exit na sa syudad sang Victoria. So, ang pasaka ni action dyan, diri sa may police station mo. So after police station, patag na nadadidayon ang dalan. Okay. Pero ti lapit-lapit lang gid. Lapit-lapit Basta lang. kung going north, left side, ining ang gasoline station, right side ni siya ang natabuan or diin gintiro ang ining lalaki nga biktima action dyan. Okay, so subong, ara na kamo sa police station, ulat-ulat na lang gid sa investigasyon subong sang Victoria's PNP. Correct action dyan. Kaya ginatipon pa nila, kag ginahulat-hulat pa pamilya para at least basi may mahatag na lead bala or dugang nga informasyon, makompleto nila hatag man sa katapos ang media action dyan. Oo, sige. Gaulanda, Japon? Nagtulot-aliphin na. Hindi na parehas kaginang grabe gid ka double ang ulan. Kaya matulog kay na ang medyo nagdugayan man sa siguro kay iban kay ngagaw man nga para tani hindi magbundak ang ulan dira sa Victoria's kini naglabot man dira Action Eden ang pagbuno ka ulan no. Correct action dyan. Pero ti kabalo ka naman ginalita-lita lang man ngaton sini nga mga kapulisan, especially kung ang may amo na nga mga plano wala. May ara nga ginahulat lang nga magtalikod tapos amo naman pag strike nila kumbaga. Pero ti sini nga mga kapulisan wala man contact sila sini nga trabaho. Kaya actually gani action dyan mga launa 5 kagina may ginserbihan ang PDEG SOU. Ang kag SOU kaupod man ang PDEU kag ang Kabankalan City Police Station sang warrant of arrest sa kaso nga RA 9165 dira sa may Purok Baganihan A, Barangay Binikwil, siyudad sang Kabankalan, mga launa gid lang kagina sini nga hapon. Ang ginserbihan sa warrant of arrest magparyentihanan sila kuno si Julius Havellana 35 anyos kag si Jacqueline Havellana 35 anyos man, tanan residente sang nasambit nga lugar. Bali, serbihan sila sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sang RA 9165, Section 11, ini action dyan. Napeksahan pa ni Julio 7, 2022, nga ginpapanaog ni Honorable Rodney Zamora sang RTC 6, Branch 61, sang syudad sang Kabankalan. Tigin pangunahan man ni Lieutenant Colonel Rogelio Pacificar sang PDEU, ang ining pagserbe sang warrant of arrest upod man ang Kabankalan City Police Station. Sa karon, ang ining duha ka Havellana ang ara na sa custodial facility sang Kabankalan PNP. Karon action dyan, basi makakompleto kita sang detalye regarding sa shooting incident nga nagluntad man diri sa syudad sang Victoria sa ato na lang pagbalik report sa ibang News and Public Affairs program sa Action Radyo Bacolod. Live diri sa syudad sang Victoria, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action! Salamat sa report ni Action Eden Aboso live digto sa sunod sang Victorias. Masapos o kung kasunod sining isa kasuring incident nga nagluntad sining hapon. Subo kay patay isa ka lalaki maka-aksyon ginlutang sang riding in tandem na naman. Dalang skilid sang dalan pagwa na ni sa may Victorias galing kay why man ginapili nga lugar ni mga suspect ngayon eh. Why man sa may ginapili nga oras. Action Radio Philippine Standard Time na 5:50 na. Mga kababinan, kalalakinan, kagkatunga-tungaan sa pagpauli sinitag sa kamapulian. Inigid pagkalibataan nga dapat tinuan ang kalawasan magpanib.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga subongo, ini mga pamahiyan, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, ha? Timing kay tigululan subong. So, reaction boy, of course, ang mga pamahiyan, action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Mga lihili. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa.
Ito kung baka sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, So, baka, kung why kabi ko na tikad to kayo sa baybay, kag... si Moton, mag-ikaw lang sa gitna ng baybay. So, inibilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magprepara sila. May ginapasin o Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Maayong hapon kay Ma'am Homa Lumina, Marites Española, good afternoon. Virginia Ortizo, maayong hapon man. Ari na ang pinakabago ka pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Action Reports, Afternoon Edition. Kolabo sa kinasang panahon mga ka-aksyon. Last 6:01 na sang hapon. Good afternoon kay Gracel Dorotea Latosa, Sir Ray Flores Barrioga, Ma'am Elizabeth Gamala, Sir Jose Mungcal Torilla, Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Atia Kim Iriman, mayong hapon. Oy, Stain McGronfield, good afternoon. Maulanon nga hapon. Kay Glenn Guan, kodra ka kay Jomar Flores, kay Bossing David Chansay. Mayong hapon sa inyo nga tanan. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin o. Kag inyo na batihan ang kabusan nga pagpangalagad sa atong panatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Webes kita o kung Merkulis kita nga presentation, Hulyo 13, tuig 2022. Damogay nga salamat sa aton nga patutuan special assignment si Action Edie Naboso o po naman kay Action Papang Nixon Tahom. Aton yung News Center Action Dale Salazar. Dili naman sa Studio A Master Control sa aton technical side, Action ni Henry Espalgar, kag Action JM Baikin. Sa kinaanda na ko naman ninyo alagad sa kahinan Aksyon John Diaz nga nagasiring ang kadapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tiyon sang kalipay kasubo kag kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines! Peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!